Sa Good Vibes, Tapasero nangin kampiyon sa Negros Island Region Painting Competition. Imbes magsulod sa kolehiyo, construction site kag talamnan sang tubo ang ginsudlan sang 23 anyos nga si RB Villaruz. Kinahanglan sang 23 anyos sa Barangay Jerusalem sa Cadiz City nga magtrabaho para makabulig sa pamilya. Si RB ang nanging kampiyon sa Negros Island Region Painting Competition sang 59th Charter Day celebration sa Cadiz City. Ang iya obra maestra nagapakita sa isa ka estudyante nga bata nga nagabalikid sa ilang balay nga iya gintiguluhan nga paglaom. Bisan gamay lang siya, bitbit niya ang handom nga dako pa sang sa iya nga landong. Parehos kay RB nga padayon nga nagahandom. Siya ang kamagulangan sa apat ka mga maglutod kag sang 2023 gid lamang nakadiskubre sa iya abilidad sa painting. Pilaman ka mga kompetisyon ang iya naintrahan kag sinigid ang nangin kampiyon kag nakuha ang cash prize na 100,000 pesos. Sa iya post ginsiling ni RB nga sang una espading, guna, sadol, martilyo, kag lagari ang iya ginabitbit. Pero subong trophy na gani ini ang iya ginapasalamatan sa makaako.